Nagbato ang 43 anyos ka suspek sa insidente sa Pagpanglabu sa Nag-Responde nga mga pulis. Naglunta ng insidente sa Zone 1 Paho, Barangay Dulunan, Arevalo, alas 8 sa nga Hulyo 14. Ang biktima sang Pagpanglabu amo si alias Ricky, 56 anyos, samtang ang mga pulis nga ginbatuan ang nagaranggo sa Police Staff Sergeant kag Police Senior Master Sergeant. Sandig sa investigasyon sa Police Station 6, nagresponde duwa ka mga pulis sa lugar. Naabtan nila ang biktima nga may pila sa kamalingking, tugas ang paglabo gamit ang butcher knife. Sa ginpatigayon nga hot pursuit operation, pila ka minutos, nakita nila ang suspect kag positibo nga gintudlo sa biktima nga siya ang lalaki nga naglabo sa iya. Nagpakilala ang duha ka mga pulis sa suspek. Ginpahibalo ini isang krimen nga iyang naging komiter, pero nangin violante ini kag nagresist sa pag-aresto sa mga pulis. Ginsumbag sa suspek sa bulletproof vest si Police Staff Sergeant kag nagkuha ini sa maton stick kag ginhampak kay Senior Master Sergeant. May pinukutay nga natabo sa ilang adua. Tob-tob nagtaway ang sitwasyon. Samtang na-recover sa posisyon sa suspect ang butcher knife kag baton stick. Mga ka-K5, ang suspect yara nakaroon sa kustodiya sa Police Station 6 kag posible kaso nga frustrated homicide kag direct assault ang ipasaka batok sa iya, pero siya ang ginapatihan nagasuperer sang balatian sa Pabinsaron. Balita nagikan sa distrito sa Arevalo. Ako naman si ka-K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.